Sa iban pang balita, pagpabakod sang pulisa sa trade, investment kag economic opportunities mangin topiko sa 3 ka adlaw nga ASEAN meeting sa Iloilo City nga nagsugod subong nga adlaw. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Nagtililipon ang ginatos ka delegado sang member nation sang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN sa Iloilo City subong adlaw. Ini ang kamahin sang 3 ka adlaw nga summit sa syudad. Istoryahan subong adlaw sa roundtable discussion ng economic security sa ASEAN, lakip na mga pagpanghangkat. Buwas Pebrero 26 to 27, hiwato ng 49th High-Level Task Force on ASEAN Economic Integration. Magadihon man sa pulisa sa pagpabakod sang economic opportunities sa member nations kag external partners. Kasubong sang China, Japan, Korea, India, Australia kag New Zealand. Isang Iloilo sa mga lugar sa Pilipinas nga napilian nga mangin host sang serye sa mga pagsinapol sang ASEAN members subong tuig. One of the promising provinces that can showcase the excellent hosting of the country, and of course, as I mentioned, one good province to entertain also investors and provide opportunities for our stakeholders. Suno kay Yusek Gepdi, oportunidad ba ng meeting sa Iloilo City para makaganyat sa mga delegado nga magpatigayon sang trade kag investment sa Iloilo City? Here in Iloilo, we know that you have been benefiting a lot from this trade agreement. So for one, I understand you have been exporting herbal tea. And in today's meeting, the high-level task force on economic integration is tasked to basically provide guidance how to move forward in our economic integration agenda. Paglaom sang pila ka mga negosyante nga ang pagsinapol ang hindi lang makabenepisyo sa mga dalagko nga negosyo, kundi pati sa ilang mga small-medium enterprises. Madalaman kami kung anong ilang proposal nila daw o kung ano nga dalon man kami nila kay mas pabor na iya sa amon nga gagmay. Mas damo tao matigaan obra, hindi na magsalig sa government. Upod kay Hans Desierto, Kim Salinas, 1 Western Visayas.